Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Negros Island Bill ang ginalauman nga mapirmahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa bulan sang Abril. May report sa Nico Delphi. Hindi naluyag sang katapos ang Kongreso nga madelay pa ang ginalauman nga pagperma ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pag-revive sang Negros Island region. Ganigin siling ni Negros Occidental 3rd District Congressman Francisco Kiko Benitez nga ila na i-adapt ang naaprubahan nga Senate Bill 2507 para mapaiway ng Bicameral Conference Committee. Inisahandom nga matigayo na ang pag-establish ang NIR sa Abril. By April he can. Yeah, and if he doesn't, so long as he doesn't veto it, it will lapse into law. So we'll see. It's at the hands of the President now. O galing may mga probisyon sa bersyon sang Senado angot sa pagdala na sang regional centers sa Occidental kag Oriental Negros nga luyag ligwaton sang pila ka mga opisyales sa probinsya. Ang mga tuyo ni Benitez upod sa natukod nga Technical Working Group nga ibalay na lamang ang mga amendment, partikular ang paghatag pahanugot sa transfer sang pagatukuron nga regional centers sa internal rules and regulation. Ini kun matigayo na nga manginlayi ang NIR. Idea, which is why there's a transition process where the governors and Bacolod can come together and propose ways to address any funding gaps, both in the short term and in the long term. So both versions, the Senate and the lower house version, allows for that. Ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga nagaserbe chairperson sang Regional Development Council nga ang amendment ang maghahatag sang flexibility sa layi. Nalakip sa plano ang pag-establish ng satellite offices sa isla sang secure nga mangin kabahin sang NIR. Daw kabudlay kung i-tie up muna dayon ang mga locations ng departments sa isa ka lugar nga we don't know what will happen in the future. So it's either, I think Kiko has mentioned, is either we go through a BICAM and have delays, or we accept it and then we finesse IRR, that we can have like an enhanced satellite office in one area, acts also as if it is a